Detained subong sa Tigbauan MPS ang 18 anyos nga si alias Mark. Nagsungka ini matapos madalahig sa pagpanglutang sa isa ka miyembro sang Tigbauan MPS pasado alas 7 kagabi. Base sa record sang Tigbauan MPS, nag-duty bilang traffic patroller si Staff Sergeant Jeffrey Talaver upod sa pila ka personnel sang police station sa area sang Barangay 6 kag 7 sang naglabay si Mark nga nagamaneho sa motorsiklo. Ang kasaniyang magulang nga si alias Vince, 20 anyos, kag ang ila 15 anyos nga manghod. Nagikan kuno sila sa Barangay Atabayan kag pauli na kontani sa Barangay Dorongan. Bangod wala sang helmet, ginpadulog ang mga ini. Apang ginsugo kuno ni Vince si Mark nga magdiretso. Bangod sinigilaga sila ni Talaver sa kayman sa motorsiklo kag nalabot sa Barangay 2 sang natumba ang ilang motorsiklo. Sang nagpalapit sa ilang pulis, ginaligar nga nag-aabot sang pusil si Vince kag gintiro ini. Naigo ang service firearm ni Talaver kag naguba ang trigger, apang wala ini nasamaran. Sa piyak sang natabo, nahawiran ni Talaver ang menor de edad. Ini ang gin-turned over sa MSWDO. Si Mark naman, voluntaryo nga nagsungka mga alas 10 kagabi. At large pasigyapon si Vince kag padayon ang hot pursuit sang kapulisan para siya ang madakpan. Ang sospek ang posible magpangatubang sa reklamo nga attempted murder. Ito pagbati, kalupok, wala ko kabalo ko sino, nagpalupok kay kaduko na ko mo. Pagpatuko, ito pagbati, kalupok, amo ito pagpalagyo ko dayon.